nag-hearing kami sa Tuesday kag nag-attend man ang chief sa hospital, Dr. Dumayas, iban pang department heads sa Western Visayas sa sanitarium kag dito na hibaluan nagaka-delay gid man ang pag-release sang sweldo, allowances kag benepisyo sa mga sampila ka empleyado dira sa Western Visayas sa sanitarium. Suno sa mga opisyalis sa sanitarium nga nag-attend dito, nag-delay ang sweldo, allowances kag benepisyo tungod sa wala pag-intsindihanay sa mga opisyalis dira sa Western Visayas Sanitarium and General Hospital. So sa inyo nga pagkatukib sa sining sitwasyon dira, ano ang inyo ginalanto nga posible mangin masunod ninyo tikang sa sanggunian? Ang ginapaminsaran ko mag-conduct sang committee hearing pa kay pag-imbitar namon sa ila wala ka namon mapadalman kung ano gid man ang sitwasyon dira sa hospital. Ang isa ka paksyon wala namon maimbitar. Pero nag-attend man ang isa dito nga atong nag-post sang reklamo ya sa social media nga suno siya ginimbitar man tong ginpahibalo man sila kay hambal man sa staff ni board member Sirag kung sino pagit pwede maimbitar dara mag-attend. So ginpahibalo man sa iban to nga nag-upod sa rally kag ginpahibalo man sa isa to ka department head, but they opted not to attend the hearing kag sa akon tuon man sa mga impormasyon nga nabato namon, posible siguro nga himuan lang namon sang committee report kag ibutang na sa amon committee report ang amon mga rekomendasyon. May nagasiling nga ang inyo nga nangin papel sa sanggunian is para nga ma-clarify ang ini nga bagay kung mabuligan ang magtimbang nga bahin sa pagpangita sang solusyon, just like sa inyo man nga paghatag sang solusyon sa may atong sa ilang treasurer nga problema nga na-resolve man pagi sa pagimakasang sa ganyang panalawigan. Amo nang rason, Manbert, nag-deliver ako sang privilege speech. Tungod gid nagawuri ako sang issue dira nga posible mapektahan ang mga pasyente, apektahan ang mga empleyado kay empleyada dira iban, kami mapektahan ang mga pasyente. Kung matuod gid man nga 3 ka bulan, matuod gid man kay ginaako Manila, hindi masweldohan ang empleyado kag empleyada. Apektado gid ila ng performance. Kung apektadong ila performance, apektahan ang mga pasyente dira. Kaya mo ang ginaserbisyuhan nila dira mo. Kaluluoy man ang mga pasyente nga niya nagasuffer na ni nga daan. So nagasuffer na ni sila nga daan niya economically, problema nila galastuhon nila nagasuffer ni sila physically, nagasuffer ni sila posible mentally. No? So hindi na dapat i-prolong o kung i-worsen ang ilang suffering tungod sa hindi mayo nga pagserbisyo. So una nga rason nga nag-deliver kita ka privilege speech kung magtililipo ni mga opisyales sang mapatawag naton sila kag maistoryahan kung ano gid man ang problema kag kung ano ang solusyon sa sina nga problema agod nga maariglo na kag hindi na mapiktahan, hindi na magreklamo mga empleyado kag empleyada kag hindi mapiktahan ang atong mga pasyente. Madamo dira ang pasyente taga segundo distrito mante ang hospital ara Santa Barbara, one of the municipalities sa segundo distrito. Bilang board member sa segundo distrito, amo na nga nagtingwa gid ako nga maistoryahan ini agod nga maariglo, hopefully maariglo
agod nga wala sa maapektahan dira sa sining problema dira sa hospital. Lastly, Board, ano ang nangin commitment nga ginhatag sa hospital sa Kagasubong man kung may ara man sang commitment ang DOH para nga ma-solve ang inyong problema? Hambal ni Dr. Dumayas, ako yaman nga nagadiferensyanay sila dira, nagapaksyon sila, nagadiferensyanay sila. Pero gin assure yaman kami nga tingwaan gid nga hindi maapektahan ang pagserbisyo sa mga pasyente nga na-confine o kung mga pasyente nga nagadangop dira nga kinahanglan serbisyo sa hospital. Now, on the part sa Department of Health, nag-attend dito ang ilang legal officer. Dugay na nadangling ang problema. Alin pa sa 2014 na ang problema. Ang pila ka empleyado nga dira kag ang inang chief of hospital no kaanom na mag-ilis na daang chief of hospital wala man gyapon masolbar nila ng ang ila problema dira. So gina-recommend sang legal officer sang Department of Health dapat reactivate inang hearing committee. Okay. Hearing committee. Incidentally, ang chairperson gani sila among provincial health officer. Kaya ang provincial health officer amo man naga-appoint sa duha ka membro sina. Isa ka membro sina alin sa association sa mga health workers. Kaya isa ka membro dira man supervisor sang health office man. So dapat ma-reactivate na kay kung ang kaso makalabot dira, tiyan mo nang may otoridad sa pag-hear o kung sa pag-conduct sa formal investigasyon sa kaso nga makaabot dira. Kay madugay nga inactive inang hearing committee nga na. Okay. So at least may ara na kamusang nakita nga kung ano gid ang klarong sitwasyon dira kag mga posible nga solusyon para mabuligan ining aton ng mga health workers kag hindi maapektuhan ang aton nga mga pasyente, partikular ang mga pumuluyo sa segundo distrito. Dako gid nga bagay nga nadayon to kag na hiwat atong hearing kay dito nasanagan kung ano gid ang rason balaan gid ang root cause sa pagreklamo sa mga empleyado dira sa Western Visayas Sanitarium. Importante sa problema balaan gid kung anong root cause, kung ano gid ang cause ng problema. Agud ibaloan man naton kung anong solusyon nga i-apply naton kung sa pasyente na kinahanglan i-diagnose anay birth, no? Di kumayong diagnosis balaan gid ang problema, kuwag ma-applyan man sa doktor kung anong solusyon. So amo na okay man sa ako ng rekomendasyon sa legal officer sa Department of Health. Biskan itakomp nila na sa Department of Health. Buta na mahimo sa Department of Health. Sina mahimo sa Department of Health siguro para sa akon. Pangtipunon sila na kag ariglohon. Ariglohon sila sa department sang regional director kung sa legal officer sa tipunon sino makatipon ta sila sa regional office ng health pang-istoryahon kung pwede ululuhan nga maariglo nila na ina kung maariglo kung hindi maariglo na karon laban makinasuhay. In fact nagakinasuhay na noong 2014 to 2015 sige na kinasuhay da nila kung magkinasuhay gani kinahanglan gid may hearing committee. Yes. Muna dapat ma-reactivate ang hearing committee. So agod nga mag-conduct sa formal investigation, agod mag-hearing sinang kaso kung makaabot gid man dira. Man may isa na kakaso, nabasahan ko parte sa a certain bylaw sa isa ka hospital. Ti ang secretary gani na sa DOH to naghimo sang committee nga mag-imbestigar nga mag-hearing. No? Wala man wala masolusyonan to sa DOH. Hindi magsugot ang Civil Service Commission. Kaya dapat siyang ma-hearing, makandak sa formal investigation, makandak sa hearing, ang committee nga gina-provide sa Magna Carta sa public health mga public health workers base sa
amo na anong nga Republic Act na Republic Act ah 7305, no, Magna Carta o Public Health Workers. No? Amo na dapat ang committee nga makandak sang hearing. Mhm. Okay. Lastly, sa anong imong mga prabot nga mensahe na sa aton nga mga pumuli segundo distrito sa mga health workers nato sa mga pasyente. Bangod man sa sining na tigayon na ninyo nga pag kuha sang magtimbang nga bahin kag pagpasanag sa sining isyu. Una sa tanan, dapat pasalamatan to kung sino nag-post nga to. Atong si Mia Argelies to. May to kay maisog mag-post kung ano mga problema dira. In fact, she also attended the hearing. Imamangkot ko man siya kung ano matugda ya. Sabat na siya nga mayuman nga naka-attend siya kay mga naklaruhan man siya. No, but sing ganon wala agad masyado man maintindihan tanan. Rong iya purpose pa lang agin post siyang post siyang problema. Tungod gusto ya man solve makabulig siya solbar dara sa problema. Hindi man siya kabatas magpamati magtulok sa sitwasyon sa mga empleyado-empleyada dira nga reklamo perme nadlok man magreklamo sa sa natungdan dira nagaulo istorya lang kundi inda sa ilang reklamo. Luwas to bisang mga maisog man to nga silent protest to. Amo na nga nagpost na. Ako ang ganito ko malang naibaluan sa pagpost siya. No, kaya nakita sa staff ko nga taga-pabiya nga atong post siya kag print namon. And then research ko tanan ang parte sa munang issue dito ko na nabalaan hasta nag-aboto ni CEO sa kaskulan kag ang iban nga mga media na na naman nila natandog nila man nga issue. Now, hanggang kaluluoy lang siya galing kaya ambot kong mabalik siya kay bati ko daw fireman siya. Nasuspitsahan man sa piya kapaksyon nga ara sa piya kapaksyon. Pero ang nistorya ko siya after the hearing, we had a chance sa pag-istoryanay. Sila nga sa ako niya, board ang ako niya purpose man tani nga ma-solbar na ang problema nila dara. Man kaluluoy ang mga empleyado-empleyada. Imagine 3 ka bulan hindi masweldohan. Benepisyo hindi matag. In fact, gani daw, ang PEI na nila doon na-revert pang 5,000 pesos kada isang PEI tungod lang sa wala pang insindihan na, hindi mapirmahan mo, hindi nag-lapse of time para nga to. So sila na-revert. Amo nang sitwasyon dira sa hospital nga na. So ang aton nga padayon nga mensahe sa mga pasyente dira kung may mga problema o kung ano ma-reklamo sila da parte sa serbisyo dira. Reklamo nila sa sa chief of hospital. Amo man sa mga empleyado kundi matagaan aksyon tililipon taliwate. I-post na yun na kung mabalaan sa palibot kung mabalaan sa palibot ang problema dira kit hindi man na masolbar da kung maging pusay man ang tanan. Hindi mayo ang pagpadalagan dira mag-i-post naman lang sila hindi man masolbar. No mo na ganing nadayaw ko to kung si to Mia Argelies nga to. No kay dako gid ang bagay nga atong information nga gin-provide dia sa iya nga pag-post nga to. Dako gid nga bagay in kaso masolbar ini mang instrumento gito agum na solbar ini problema nga ni